Semana Santa, ang iban nagapamalandong kag sa balay lang. Ang iban nagabisita sa mga simbahan, kag ang iba naman sa sinila nga panahon makabakasyon bangod sa malawig nga inadlaw nga wala sang trabaho. Pero tandaan, in case of emergency, may madalaganan sa gihapon o kung may nalipatan nga bulong, pwede sa gihapon makapadeliver. Sa Riverside Medical Center, may drive-thru nga pharmacy. Bukas ini sa gihapon 24 hours a day, 7 days a week. Pwede ka magtawag nga daan para mapreparar na ang imo orders nga bulong. Or pwede man kadto ka lang dito. Maparking ka lang kag mahulat nga mapreparar ang imo kinahanglanon nga mga bulong kag agyon mo ina nga daw parehos lang sa drive-thru sa fast food. Kung wala sang driver, alang-alang ang makagwa kay nagalain na pamatsag, wala gid may mapalihog, o kung nagatipid sa gas kay kamahal, pwede magpa-deliver from 8 a.m. to 7 p.m. Free delivery for a minimum purchase of 500 pesos basta within Bacolod, Talisay kag Silay area lamang. Pero kung hindi gid madala sa bulong kag may ginabatsag, pwede sa gihapon makapakonsulta sa doktor. Bukas sa gihapon ng urgent care clinic sa Riverside para makapacheck up ka. Kung hindi emergency o kung hindi man kinahanglanon ma-admit sa ospital pero nagakinahanglan lang magkonsulta sa doktor, pwede gid diri. Sa urgent care, sir, upon triaging, ang mga stable patients lang gid. Mga nagaubo, may mga hilanat, or sakit mangihi, or sakit sa tiyan nga tolerable lang siya, sir. So ang tandaan lang gid naton nga sa urgent care clinic wala sang for monitoring. Say for example, increased blood pressure. So hindi na nga up to more than 150. So hindi na siya pwede kay kinahanglan na siya namon i-monitor. May ara kami na butangan man sa iya nga unit, no, non-critical care. Hindi sa UCC wala kita ga baton sang patient nga may mga puno sang rashes or allergies nga ginahapo siya. Kaya dapat monitoring siya. Kay dapat may monitoring siya. So dito na siya namon ginabutang sa amon nga ER outpatient or the non-critical care. Tanan nga routine check-up, tanan nga mga patient nga stable lang diri namon ginabutang sa urgent care clinic. Bukas sa gihapon ng ER sa Riverside, bukas man ang ancillary services kag iban pagid nga mga departments para magtatap sa mga pasyente. Ang tanan ang ginpahapos para sa mga pasyente bisan Semana Santa. For more inquiries, magtawag lang sa number sa inyong screen.